Sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kun mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, tatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong sa bilangon sa taon palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Nakahibalo ako nga may nahibalan si Papa sa natabo nga ini. Amugin man sinipirmi, hindi bala? Halin sang una, kontrabida siya sa kabuhi naton. Ay, Nang, hindi ka maghambal sang amo sina. Kaga nga hindi. Wala pa kita makaibalusang matuod. Hindi kita sigurado. Basi kung nag-ampo na gidman si Ricardo. Ano? Ay! Aragay! Nang, kintiklod mo ako. Kag nakausdang ginako diri sa salog. Buhi o ang ginhambal mo, Rita. Nang? Kinahigog mo ako ni Ricardo. Kag hindi matabo nga maampo siya. Kag talikdan ang paghigugma namon. Si Papa! Siya ang may sala. Nang! Halin sa kamatayon ni Mama. Sa pagkasunog sang aton apartment. Sa pagpakasal niya sa akon kay Gary. Kag subong ang pagkadula ni Ricardo. Nakahibalo ako na siya ang utok sinitanan. Matindog ako. Nang, saan ka pa bala makamuklat sa kamatuoran? Sa primero pa lang, kontrolado na kita ni Papa. Kag mahimo nga nag-ampo na si Ricardo, para nga hindi ka mo mabudlayan. Mahimo nga nag-ampo na siya. Kay base ko na binagbinag man niya, nga tubtubsan o, hindi gid man ka mo magdayunay. Nga bisan ano pang buhaton niya,
Hindi gid matabo nga mangin kamo. Ay! Nang! Kintampa mo ako! Tira ka na! Nang! Magbalik ka diri! Sa din ka makanto! Nang! Ang mga tinawa ni Papa, nadakpan nila si Manang. Ato, ginpilit siya nga isakay sa salakyan. Magpalapit ako sa ila. Si Manang, dali-dali siya nga nagsulod sa bakante nga kwarto. Makatapos nga makapanaog sa salakyan. Ay, naluoy gid ako kay Manang. Apang wala ako sang mahimo agud nga buligan siya. Wala, kid. Siyata! Buksin putahan! Buksin eh! Pabayi ako diri, Papa! Bayahi ako! Hindi ka magpagkabuang! Hindi ka magbinata-bata! Bayahi ako, Papa! Gusto ko nga mag-isahanon! O sige. Bayaan ko ikaw. Apang mabalik ako karon ha? Kinahanglan nato niya magsugilanon. Ricardo, naagin bayaan mo ako. Nga nga wala ka nag-abot. Ginikog mo ako ikaw. Apang hindi pa bala inatuman. Nga ada batas mga sakiton ang balatyagon ko. Nga, Ricardo. Nga. Nang Conchita? Nang? Si Rita. Siyang nagkapanawag. Kalawig naman sang tulog ko. Natulugan ako sang hibi. Sa sulod sang pila ka adlaw ko diri sa kwarto nga ini. Nang? Halos nalipat na ako magpaligo. Kag magkaon. Nang? Pila ka adlaw ka na nga nagapabukod, tira. Wala ka na makakaon, Nang. Isa pa, may kinahanglan ka nga mahibaran bahin kay Ricardo. Si Ricardo, mabangon ako. Kagbuksan ng pertahan. Rita? Nang, may dala ako nga pagkaon para sa imo. Ibutang ko ini sa lamesa mo, ha. Kag magkaon ka na. Rita, anong bahin kay Ricardo? Anong isugid mo sa akon? Magkaon ka, anay, Nang. Kay pagkatapos, amo ang pagsugid ko sa imo. Busog na ako. Rita, karon, sugirin ako sang bahin kay Ricardo. Nalangkag na gid ako. Nang, dapat lang mahibalaan mo ang tanan para nga makamove on ka man kay Ricardo. Ha? Anong buot mo silingon? Nang, hindi na magbalik si Ricardo. Anong buot mo silingon? Kag paano? Nga hindi siya magbalik?
Kuan abi nangi. Nabalitaan ko nga nag-ilop siya sa best friend niya nga si Lisa. Ano? Nang Buwi ang ginsiling mo, Rita! Butigan ka! Sapat! Hindi mo tuod, ina! Nang matuod ang ginhambal ko. Ginkantuan ko siya sa balay nila. Apang wala sang tao dito. Kag suno sa ila kasilingan. Temprano pa kuno nga naglakat si Ricardo. Kaupod si Lisa. Kag ang ginimo ko. Naglingling ako sa gias ang bintana. Apang wala naman ang mga kagamitan nila dito sa sulod. Ginilayasan kaniya nang. Gani kinahanglan mo nga batunon, ina. Kinahanglan niya batunon mo nga wala na si Ricardo. Ginbayaan ka na niya. Gani kalimti siya nang. Nang, kintampa mo naman ako. Tungod butigon ka! Hindi mo tuod ang ginhambal mo, Rita! Hindi! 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 Nagusdang ka dira sa salong? Ay ho, gali. May ipakita ko sa imo. Madali lang. Kuhaon ko ato. Pabalik ako dayon. Nang, nakita ko ini sa kwartong. Ang picture frame nga may laragway sang duha ka pispis nga nasulat ang amon ngalan ni Ricardo. Kinahanglan mo na siguro nga gubon ininang para malimtan mo siya sang dalayon. Ay! Oh! Nabuka gid ang frame. Nang ginhampak mong kamot ko nga nagauyad sa picture frame. Kag nabuyan ko ini kag nabuka ang kristal. Maglayas ka, Rita! Palareho lang kamot tanan! Mga butigan! Mga wala sang huya! Tara ka na! Mga sapat ka mo! Mga managtanta! Ricardo! Ginbayaan mo ako. Ginatag ko man sa imo ang tanan. Apa nga mas ginpili mo pa sakiton ang balatyagon ko? Ano ang nagtabo sa mga pangako mo? Ano? Kag sa mga matamis nga mga tinaga na ginbuyan mo? Anong inang ara sa salog? Puluton ka, ina. Ari, picture. Magkaupod kami diri ni Ricardo. Ricardo. Nga ginbayaan mo ako sa ere. Nagabutig ka lang bala sa ginsiling mo. Kinahikog mo ako. Nagabutig ka lang bala. Piste nga pangako, ina. Sapat! Sapat ka! Butigan! Mabudlay gid bala ako igugmaan! Magambal ka!
nga hindi bala? Pangagin payaan mo ako. Nga wala mo ako ginkantuan. Nga wala mo ako ginbalikan. Sabta ako! Nga, Ricardo. Nagkasakit ang akong ulo sang sagad sa gipi. Kag nagahuot ang akong dugan. Tuwala na ako sang kusog nga magtindog diri sa salog. Ang lain pa, kinakausdag nga ko diri. Anika, anong inang ara sa idalam sang kama? Lupit? Kuhaon ko ina. Ari ng lubid. Kadamol. Kag babakod ini. Kag si kisame. Ang kisame. Kataas. Makuha ako sang pulungkuan. Mangita ako sang paagi. Kung paano ko ini masabit dira sa kisame. Ari na. Nakapatong na ako sa bangko. Karon, ihigot ko ang lubid ng ini sa akong liog. Sa natungtuman ko, amo ining ginbuhat ni Mama Santo. Nakahibalo ko nga sala ini sa mahal nga Diyos. Apang kinahanglan ko nga magkakalin sa impyerno nga balay nga ini. Kag kinasumpa ko, mabalik ako. Mabalik ako para nga magtimalos. Kag nagapati ako nga maabot ang tion nga ina. Na masukot ko si Ricardo. Ano man ang iya rason sa pagbiya sa akon? Hindi ko mapatawad. Hindi na. Karon, maisip ako hasta sa tatlo. Kag sipaon ang bangko. Agad maghugot ang lubid sa akon liog. Karon na. 1, 2, 3. Lubid. Amat kinagahugot sa liog. Namadalihin ako ng ginawa. Nag-amat na dalam akong panulog. Patay na ako. Naining katapusan ko. Pagbalik ako. Magbalik ako. Agad magtandakot. Magabian sa dagarinyos pagkumati ang magabatahong sukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan.
mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jerly, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Ipakita ko sa imo kung paano mag-dribble, ha? Bimbula, ha? Abusin niyo. Wow! Nice! Sige, ikaw muna, Abi. Ikaw naman na mag-dribble sa ball, ha? Okay. Wow! Very good! Dalipay gid siya. Ba, ang kabulig, nagatulok sa amon. Manang, sino gani ngalan mo? Si Gloria to. Manang Gloria. Daw, ano ka nakadugay nga nagatrabaho kay Jerly? Mga 3 ka tuig na, sir, Nagapauli mamala diri ang bana niya? Bana, sir? Oo. Ang daddy bala ni Bryle? Do wala man sang bana si Day Jerly. Magluwas sa kay daddy niya kag kay manong niya Albert. Ikaw pa lang ang una nga lalaki nga nagbisita sa iya. Alin pa sang ginpanamko niya si Bryle. Hindi. Kalain sa pagkubakubas ang tukan ko. Sir Ivan, play taliwat. Little Prince? Karika, dali. Now, give me a hug. Okay. Kaga, your biggest kiss. Oh, God. My God. Are you crying? Wala ko nakahibi sa bugos ko nga kabuhi. Bisan pa nga nadula si mami mo sa akon. Hindi ka mag-cry kay siling ni Mami. Boys, don't cry. Parabi mo, kung kaysa, mas makapayo kung buhato na to nina, anak. Kaina pa ako nagalibot-libot diri sa mall. Kagari ako subong diri sa coffee shop. Diri lang ako mapaligid sang jutay nga tiyon, ha. Kag salamat. Nangin mahinang panon si tita. Nga hindi ko napagpadayunon ang pagtrabaho sa Life Essential. Ipadayon ko man ng tani ini. Tungod sang akon kabalaslan sa ila ni Mark. Apang mabagaan ang buot ko. Tungod, hindi na kami magkit-anay sang dalayo ni Ivan. Matapang
Tapos ang tanan. Ano pang matarong ni Ivan nga gamuhon ng kabuhi ko? Kuntani sa sang adlaw sang kasalimanong Albert. Ginpakita ko na sa iyang kaaki ko. Wala pa tani nagdambot sa amo sini. Nga ako man gihapon ang nasakitan. Hustuhan na gali ini nga ipauli oh. Basi ko naghulat na sa akon si Braille. Day, may lalaki nga nag-abot kay ina dere. Pero dogintak-an man siguro sang hulat sa imo. Gani naglakat na lang siya. Kag mga isa man ka oras ang ila hampang ni Braille. Pero siling niya, mabalik man siya kuno karon sa gabi. Manang, nga nagpasulod ka sang iban nga tao diri. Hindi ba lang nga nagtugon man ako sa imo? Abiyan siya kuno sa pamilya ninyo, day. Kag isa lang kamo ka lugar sa probinsya. Duwa buot man siya, day. Sino ba lang ngalan niya, Manang? Ay hala. Nalipat gali ako mamangkot sa iya. Pero, magkanawong na gid sila ni Brian. Gintawag pa gani niya si Brian nga anak eh. Ano? Kag dasunday, ginpamangkot niya ako bahin sa bana mo. Nga aday haw, nakapamana ka gid man? Si tita, tawagan ko siya. Shirley, sa diin ka? Nagkadto ko no diri ka ina si Ivan. Ginhatag sang tanga nga sekretarya ang address mo. Ina ang rason kung nga nagpanawag ako sa imo, tita. Hindi lang anay ako mag-report sang pila ka adlaw. Tita, please. Malakat anay kami ni Braille. Mapauli ka? Hindi ako gusto nga maabta niya kami nga mag-iloy diri, tita. Kagpalihog lang ha. Kung may magpamangkot sa inyo, hambala lang nga wala kamo makahibalo kundiin kami sang akon anak. Kuntani, masolbar ng problema ninyo nga ina. Sige, maglakat ka mo. Kag maghalong ka mo, ha? Madamo gid nga salamat, tita, ha? Bye. Manang, malakat kami. Kagpalihog lang, ha? Hindi na pagsulita nga magpasulod ka pa dira sang iban nga tawo. Huoday pangako. Jerly? Jerly? Anong natabo? Gagari ka mo din sa mo sininga oras ang gabi sang anak mo? Mom, palihog anay kay Braille, be. Kabugat sa iya. Abi? Natulugan na gali ini? Ako na lang ang masira sang pertahan. Jerly, may problema ba na anak? Dad, Mom, kapoy ako katama. Pwede. Boss na lang kita masugilanon. Kamu na lang ang bahala kay Braille. Sige. Ang amon galit na lang nga malita, Mom.
Ginbilin ko lang sa may gate. Hindi ko na madala nga bitbiton pasulod dire. Anak ka, bakuha ko sa flashlight. Kuhaon ko malita niya dito sa gwa. Ano pala ini man? Nga daw mabatsyakan ko nga may nagatandog sa akon. Daw may naghapulas ang buhok ko. I love you, sweetheart. Kag wala ko ginahambal sa kabisan sino lang nga babae. Kilala ko ang tingog na ini. Si Ivan. Siya ang ari sa akong tupad. Gusto ko nga muklato ng akong mga mata. Apang hindi ko pagbuhaton. Kay basi bala ko nagadamgo lang ako. Kag mautod ini. Sweetheart. I love you too, Ivan. Kag wala ako sang iban nga lalaki sa kabuhi ko. Ikaw kid lang. Nakaibalaw na ako sinasubong. Patawara ako. Patawara ako sa mga sala ko sa imo. Patawara ako, sweetheart. May hulid ako diri sa kama. Wala ko gali napatay ang suga sa naghigda ko diri sa kama kaina. Makita ko kung sino ang ari sa akong tupad. Kag nagatanday pa sa paa ko. Hindi man amo sinikabugat ang akon anak. Ay, muklaton kong akon mga mata. Sweetheart, makibot man ng mga kasilingan sa singgitan mo ba? Huy! Anong ginabuhat mo diri? Ha? Nga nakasulod ka diri? Paano ka nakasulod sa kwarto ko, Ivan Martires? Ay, magwa ako diri sa kwarto ko. Kaduan ko sila ni Mami kag Daddy. Man, halos nalibot ko na ang bugos nga balay. Apang wala ko sila makita. Pati na nga akon anak. Kag wala man diri ang salakyan ni Daddy sa garahe. Kagang ara lang, amo ang salakyan ni Ivan. Ay, si Ivan, balikan ko siya sa kwarto ko.
ha? Magbangon ka! Kay masugulanon kita. Sa di na mga ginikanan ko, kagang akon anak. Nga ari ka dire. Ano yung ginahimo mo sa hiligdaan ko? Anong ginbuhat mo sa akon, Ivan? Ha? Wala ko sang ginbuhat sa imo. Kundi ginislan ka lang sa imo bayo pang tulog. Ano? Naluoy ako magtulog sa imo nga tama kalapyo. Nagigda ka lang sa kama mo nga wala nakailis. Kag ginasuksok mo pa ang lunangon mong sapatos. Kag siyempre, ginhalukan ko ikaw. Kag nagbalos ka man. Kung amo, hindi ato damgo. Huy, Ivan, hindi ko yung magpati sa imo. Ginhingalitan mo ang kahimtangan ko. Sweetheart, wala ko sang ginbuhat sa imo. Magpati ka. Sinublang gusto nga mag-angkon sang lawas to niya kalipay, kaupo ng isa kalata. Kag kapoy nga si Sleeping Beauty. Bisan si Prince Charming, hindi niya inapagbuhaton. Pero, hindi ako magapangako subong na wala ko sang buhaton. Abi mo, matahong kagyapon. Kag sexy sa panulo ko. Bisan pa nga naga-hysterical ka. Oh? Nga mo sinang panulok mo sa ako, na? Na-miss mong lawas ko ngayon eh, no? Hindi bala? Mga abyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Charlie, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin, nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin, nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Sa ano niya nakita si Marta? Kaginpatay na siya ni Sherwin? Ginpatay siya sa mga tawo ni Sherwin. Kung matuod ginang ginasiling sang babae nga to, nga buhi si Marta. Uy, apang paano? Pero hindi. Hindi matuod, ina. Hindi. Kinahanglan nga mapatod ko. Kun bala, matuod gid ang ginasiling sang babae nga ato. Kinahanglan gid.
Daddy, ngagin butangan mo sang suga nga tunog saran? Para ini kay Sheila. Basi pa man ako makabalik sa sagab-ingay ni. Kagindi sa magduwa-duwa sa pagsunod sa aton balay. Bagad nga may suga nga magaiwag sa alagyan. Amo gali, Dad? Oh, nagkahibalo ako nga mabalik sa diri. Pero wala akong makahibalo kung saan o. Apang mabalik siya. May mga butang lang siguro nga nagaupang. Agad nga makabalik sa diri. Kag kung ano man ina, siya lang nagkahibalo sila. Kagamahimo ko na lang amo nga maghulat sa iya kung saan siya mabalik diri. Amo gali, Daddy? Oh, Robin. Sige na, magtulog ka na. May klase ka pa, buwas. Oh, Dad. Good night, Dad. Good night, anak. Kung gusto ni siya lang magpauli, mabuhat niya ina subong. Apang hindi pa siguro niya mabuhat na magbalik sa akon. Apang nagapati ako sang ginsiling niya nga mabalik sa diri. Bagod ginbili niya diri ang iya kasing-kasing. Makaantos pala ako sining kahimtangan ko. Nakahibalo ako. Nga tama ka budlay. Kagabugat sang akong trabaho sa ospital. Apang anong mahimo ko? Amulay ng paagi nga mabuhi ako. Kag makapalagyo sa mga tawo nga nagalaga sa akon. Kag salamat. Kinagbati sila. Kampatay na ako. Apang buhi pa si Sherwin. Kag hindi man ako gihapon makalakat. Hindi ako makapakita bisan kay sino. Kag ang bugto nga nagahatag sa akon sang kalipay. Amo ang akon anak. Kag nakahibalo ako nga ginaatipan siya ni Ellen. Kag palangka siya. Parehas ang akon pagpalangka sa iya. Ay, kagayan sa pila ka adlaw. Makita ko man si Michael, ang akon anak. Ay, ukali. Kamusta na iyan si Lolo Papa? Kabay pa nga ara man siya sa maayong kakahimtangan. Kag hindi siya pagpabayaan ni Chaynora. Kag si Bart. Ano ayan ang iya ginahambal batok sa akon? Naghalin ako nga wala makapaalam. Kag amo man kay Ruben. Hinali lang ako nga nagtula sa ilang kabuhi. Ayan. Kinakaugtan nila ako. Abang nakahibalo ang Diyos, nga palangka ko sila. Kakako, hindi na ako bagay kay Bart. Sa kahimtangan ko nga ini, hindi na ako bagay bisan kay sino. Natula ang tanan sa akon. Ang akon anak, si Bart. Kag pati ng akon kaugalingon nga identity. Hindi na ako makilala. Kag malimta na sang tanan nga ako si Martha. Ang ginadayaw sang unang singer. Ang matahom. Kag may tingog nga iya sang pispis. Ang ginatawag nga songbird.
Agoy. Ay, basta subong. Nagapalanakit mga akong lawas. Bangod nga ginkastigo ako ni Sisko. O animal, mandako siya kaghubin sang sakon mo. Gani nga wala ko sang nahimo siya. Mayo lang gani kay naabtan kami sang gwardya. Kung wala, bugbog sirado gid siguro ako. Nakita kong halos tanan nga mga priso dire. Nagapatsoy sa iya. Kag siyang ginasunod, ginbayaan ako sang animal. Mga wala sang kabalaslan. Sang una silang nagapasipsip sa akon. Karon, dito naman sila nagapasipsip kay Sisko. Kung maghanda sa pagpanigarilyo si Sisko, naghahanda dayon sila sang lighter sa pagsindi sini. Kag ang animal man nga Sisko, daw sa haring pamatyag niya sa iya kaugalingon. Urasan lang ninyo nga mga balimbing kamo. Urasan lang ninyo. May adlaw gid kamo sa akon. Apang anong buhaton ko? Pati ako, gusto ni Sisko nga buhaton nga atsoy. Pero never! Ako si Sherwin Ronquillo. Ako mapatsoy sa iya? Patyon ko siya. Patyon ko siya. Ginasumpa ko ina! Naubos na galing akong kape. Mabakalaan na ako sa tindahan dito sa kanto di na ba lang akong takuro nga ginagamit kung magkuha ako ato gali na butang sa bangko. Kuhaon ko ato Ari nang akong takurong. Itabon ko inisang maayos sa akon ulo. Agod nga magwa lang ang akon mga mata. Nga hindi ako makita. Hindi ako maluyag nga may makatanda sang akon tagway. Kagang akon malaba nga buhok. Napungos ko pirmi sa likod. Malayo kaayong akon tagway sang una. Bisan ako, daw sa hindi ko na makilalang akon kaugalingon. Kalaway na sa akon. Amoy na nga wala na ako nagkapangispeho. Hindi ako maluyag nga makita ko ang ako nawong. Malakat na ako. Mabakal ako sang kape kag kalamay. Masanag ang suga sa poste. Maagi ako sa pihak nga hindi ako makita sang kasanag. Dire ako mapatupong sa kadulom. May duha ka bata akong masugata. Hala ka, boy! Ano na siya, ho? Ara naman siya, ho? Hala? Sino na siya? Aswang na siya! Ha? Aswang? Aswang ang panawag nila sa akon? Hindi kilang na siya aswang. Aswang na! Kita mo, ho? Gabi na siya kung nagalakat. Kagdason, kadako sa iya nga mata. Nga nagagwa sa iya takurong. Dali na, boy! Madalagan ta! Ha? Kibasi pala kung sabnito niya ako. Ate, dali! Dalagan! Aswang! Ato na sila. Nahadlok sila sa akon. Ano kay sa gabi lang nila ako makita nga nagagwa Ano pa? Nasay pa nila ako nga aswang. Maayo man gani Sa sinha, hindi sila maggamo sa akon.
Congratulations, anak. Karon nga nakatapos ka na sa high school mo. Ano ba nga kurso ang gusto mo nga kuhaon? Gusto ko, Dad, mangin doktor. Doktor? Hindi ka ba na maluyag nga magsunod sa akon? Hindi ka maluyag nga maging isa ka veterinaryo pareho ko? Hindi na lang, Dad. Ang imo mga klinik, nagalinapta lang sa banwa. May mga assistant na. Gani, hindi na ako dira kinahanglan. Ang kinahanglan dire, among isa ka doktor nga makabulig sa aton mga kasimanwa. Nakita ko nga dito pa sila nagakadto sa malayo nga banwa. Kagagod nga magpakonsulta. Okay. Kung ano silang gusto mo, ikaw ang mahibado. Salamat, gid, Dad. Kag bangod sa imo, nakalambot ako sa akon mga handom ngayon eh. Katungdanan ko ina anak. Kag saligan ko, nga matuman ang imo mga ginahandom ngayon. Saligan mo, gid, Dad. Sa pila ka adlaw, mangin isa na ako ka doktor sa banwa ngayon eh. Sangsan ulang, subong, soltera no ang akon anak, si Robin. Kag mambong siya nga lalaki. Kadamo na sang tinuig nga nagliligad sugod sadto. Kag ang akon og saran, wala gid makuha isang suka para sa kay Sheila. Apa nga ang wala siya mag-abot. Apang padayon sige hapon ako nga nagasalig nga maabot siya diri. Sheila, ano ba lang natabo sa imo? Buhi ka pa bala? Nagahandom ka pa bala nga magbalik sa akon? Nga magbalikay kita? Nagahulat ako sa imo, Sheila. Nagahulat gihapon ako sa imo. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia.